Sa number 5, cease and desist order sa propiedad ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Banago ang ginlift na. May report sa Nico Delfin. Matapos ang masobra isa ka tuig, ginlift na ang cease and desist order nga gin-issue ni Mayor Albi Benitez batok sa restoration project sang tagdumalahan sang Home Invest Ventures Incorporated sa kilid sang Baybay sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Ang kumpanya ang ginapanagiyahan sang pamilya ni Councilor Vladimir Gonzales. Title, hindi na siya reclamation nga kundi titled property na siya naging erode bala. Okay. So hopefully yes, gapasalamat in behalf of the company kay wala naman ko da sa company. Ay, bata mo. Bata ko na wala na ko da ngalan. So in behalf of the company, ginapasalamatan ko man nga na lift na finally. Kay as much as possible wala man ta gusto sa may ilabag nga batas. Ginpahayag ni Gonzales nga tuyo sang restoration project ang pag-recover sang porsyon sa ila masobra 3.5 hectare nga property nga nausmod kag nalabot na sang baybay. Sa mga public hearing, ginbalabagan ini sang pila ka mga residente sa pagpati nga ining kabangdanan sang pagbaha sa lugar. Ginpanginwala naman sang konsehal ang alegasyon nga nagsiling nga may ipatuman nga engineering measures sa proyekto nga among magapahagan-hagan sa problema sa baha. So that's part and parcel of our technical solution. Pero may maskin ang creek na nga natampukan na siya, may gi-star man. Sa Subong hindi ta pa na ma-fully implement because there are nearly 300 families nga dira sa mga nga ga-star kag wala pa ta sang lugar nga pwede pasaylohon sila. From plan is gamiton man siya for the housing project. Depende. Depende na when the needs arise, no? Pinaagi diri, sarang pa nila ma-develop ang lugar ilabi na nga halos kaiping man ini sa igatukod nga Yuhum Village Housing Project sa Barangay Banago. Ang Rovoca Development Corporation, ang construction firm nga napili sa Bacolod LGU para magtukod sang 3,120 housing units ang ginapanagiyahan man sang pamilya Gonzales. Ang Philippine Reclamation Authority ang magatala naman sang technical representatives nga among maga-monitor agud masunod ang mga kondisyon sa ginisyu nga restoration clearance. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.